Bangod sa wala untat nga pag-ulan, mga residente sa Talisay City, Negros Occidental, liwat nga ginka-alarma ang pagtaas ang tubig baha. Preemptive evacuation ginpatigayon sa pila ka mga barangay. Yaring balita ang aton gintutukan. Tuman nga kabalakang nabatsyagan sang Iloy nga si Princess matapos liwat nagsaka ang tubig baha sa Ilabalay sa Barangay Zone 8 Talisay City. Prioridad sining masalbar ang duha ka bulan nga lapsag. Sang January 27 lang ginlubong ang amay sini nga napatay sa sepsis. Ginapahayag na impeksyon ang mga pila sini sang naglusong sa baha sang Enero 8. Nagsaka kami di dayon Tapos? Nagpasilong lang kami di. Ang ini nga mag-asawa naman, kagahon pa lang namutika na ang amat-amat nga pagtaas ang tubig sa Minuluan Bridge bangod sa untat nga pag-ulan humaling kagabi. Antos lang kami kay mas lapit niya sa pangabuyan namon mo. Kabay pa hindi na lang magsige binaha. Nadam lang kami sitwasyon nga amuni galing kay muna kisa kung magbakulbaan kagid. Sa Barangay Zone 14B, taga-tuhod, tubtob tagahawak ang tubig sa pila ka mga prok. Kita aligmat, kita alerto, kita nga naliko kung magtaas lagid man ang tubig, matamat na kita magsaka sa aton nga barangay hall, kaya aton barangay bukas sa inyo tanan nga temporaryo nyo nga balakwitan kag palahuwayan. O nga mo nga mga lalaban, no, harap pa Japon sa nagligad, no, nabahaan. Pila man ka mga ido ang gin-rescue. Nag-aligmat man ang mga rescue unit bangod ara sa 1.6 meters ang high tide subong adlaw. Sa Barangay Zone 3 naman, padayon ang monitoring sa low-lying areas lakip na mga pamalay sa kilid suba. Isa ka motorbangka ang ginanod kagabi apang gilayon man ini nga nakuha. Sa inisyal nga reports ng CDRRMO, yara na sa 92 ka mga pamilya ang ginpaidalom sa preemptive evacuation. January 2020 mga kapuso, sang guba sa Malapnagon kay makusog nga pagbaha ang iniya seawall diri sa may Barangay Zone 3 Talisay City. Isa ka bulan makatapos, subong adlaw mga kapuso, February 8, 2020, parehos nga trauma ang ginabatsyag sa mga residente. Kakulba nga base sa liwat, mabiktima naman sila sang pagbaha. On full alert karon ang Talisay CDRRMO sa posible pagtaas pa sang tubig. Ubod kay Rinal Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.